Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amo ni dulong sa inyo. Kagyaring atong top story sa bunga adlaw, August 25, 2025. Sapa sa Castellana nga ginalabyan sang lahar nagnabaw. Mga residente ginakulbaan kada magbunok ang ulan. Pasiwa manager gikaka sa pwesto pero ang natungdan hindi magbiya. Empleyado sa simbahan patay sa pagpaniro sa Bacolod City. PNP nagalantaw sa posible mistaken identity nga natabo. Ido naman sa Murcia, gin-Indian target. Kag sa good vibes, mga animal rescuers ag advocates, ginpasalamatan, subukan National Heroes Day. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA, magamay na ang tsansa nga mangin bagyo pero magadala ini sang ulan upod sa habagat. As of 2 p.m., ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang yara na sa 120 kilometers east-northeast sang Borongan City, Eastern Samar. Sunod sa pag-asa, may magamay na lang ini karon nga tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Pero paandam sang pag-asa, bisan hindi mangin bagyo ang LPA, magadala ini sang pag-ulan sa Pilipinas. Amo man ang hangin habagat. May porsyon sang Visayas nga mangin maulanon. Buwas sa udto ginapaabot ang mabunok nga ulan sa Negros Occidental tubtub Miyerkules nga adlaw. Sa number 9, Ido, gin-Indian target na naman sa Murcia. Na-rescue sang Animal Welfare Group nga Backup Project PH ang aspin nga si Maxi sa barangay Iglawaan sa Banwa sa Murcia kahapon, Domingo nga adlaw. May nag-report sa grupo nga nagaungot pa sa tiil sang Ido ang Indian target. Gani ini ang gilayon nga gin-rescue ka ginapaoperahan. Sunod sa grupo, bisan nakakas na ang Indian target. Yara sa gihapon sa kritikal nga kondisyon ang Ido. Gani kinahanglan nga iban pang bulong. Nagapanawagan ang grupo sang bulig para sa pagpabulong kay Maxi samtang nagapabilin ini sa veterinaryo. Si Maxi ikatlo na nga Ido nga gin Indian target sa Banwa sang Murcia. Sa number 8, drug den sa Dumaguete City, gin-dismantle. Tatlo ka mga persona ang gidakop sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa isa ka ginakabig drug den sa Purok Ubos, Barangay Poblasyon 1, Tinago sa Dumaguete City, Negros Oriental. Nalakip sa mga nadakpan among isa ka electrical engineer, isa ka parking attendant, kag isa ka laborer. Tanan sila ang residente sang Dumaguete. Ginsulod sa katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency ang nasambit nga drug den kag na-recover ang siyam ka pakete sang ginasuspetsuhan shabu sa tatlo ka mga persona nga yara sa sulod sang hulot. May pilaman ka mga aluminum foil nga may bilin pa nga ginasuspetsuhan shabu kag iban pa nga mga ebidensya ang nakuha sa lugar. Magapangatubang ang mga ginakop sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 7, Tiyo patay matapos ginlabo sang hinablos. Ginlabo sa liog kag napatay ang isa ka mangunguma samtang nagainom-inom sa Sitio Pasto, Purok 5 sa Barangay Basak, Banwa sang Kawayan, Negros Occidental. Ang suspect iya man lang kaugalingon nga hinablos. Nagluntad ang insidente Sabado sang gabi, Agosto 23. Nagainom sang tuba ang 44 anyos nga biktima upod ang iya abyan sang mag-abot ang 26 anyos nga suspect. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga naglalisay ang magtiyo angot sa ila uma tubtob nga ginlabo sang suspect ang biktima sa liog. Na-recover ang binangon nga gingamit sa insidente
kag nadakop man ang suspect. Hinubog kag hindi pag-intindihanay ang ginalantaw sa kapulisan nga nag-trigger sa insidente. Suno kay Lieutenant Colonel Luella Garinganao, ang hepe ng Kawayan PNP, ginahulat na lang nila ang asawa sang biktima kung sila ang magapasaka sang kaso nga homicide batok sa suspect. Sa number 6, empleyado sang simbahan sa sulod sang 37 ka tuig ang patay matapos kagintiro sa gwa sang simbahan sa Bacolod City. PNP nagaduda nga base mistaken identity lang ang natabo. Insidente dakop sa CCTV. May report si Romeo Subaldo. Antes matapos ang misa sa Bacolod Cosmopolitan Christian Church sa Circumferential Road sakop sa Barangay Takuling sa Bacolod City, sunod-sunod ang mga lupok sang pusil ang nabatian sa mga sumilimba. Pagwa sang isa pagid ka empleyado sa simbahan nga si alias Johnny, nakibot siya sa nakita niya ang driver kag utility man sang simbahan nga kaupod niya sa trabaho nga si Efren Banaglorioso nga nagahigda na sa dalan kag may igo sang bala sa nagkanilaing nga parte sang lawas. Suno kay alias Johnny, masabi nga nagagwa si Efren sa gate kay dala sang trabaho nila ang pagsiguro nga tayo yun nga nakaparking kag mahapos lang makagwa ang mga sumilimba. 5 kasunod-sunod nga lupok ang iya nabatian. Pungko ko po. Kapungko? Storya mo ni guard. Sunod-sunod ang lupok. Oo, sunod. Pila ka lupok? Akong ginabatian, 5. 5 ka lupok? 5, 4. Sunod-sunod? Sunod din. Tapos mabati mo ano ka una, ginubra mo? Nagdaragan ko na yun. Oo, tapos Okay. Sa akong pinsarya, sa ako may panda ng may isa may mga pulis nagsabi inaway black sa mayara nga diri sila galabutanay bla. Oo. Mayara nakisa mo. Oo. So, may nakita akong may tumba na. Oo. Way gali ko kubalo nga ukot ko gali. Way ko kubalo mo kay ti maayo mo sa nga tao mo. Kuha sa CCTV video ang pagdulog sang itom nga SUV. May nanaog nga lalaki kagin palapitan ang biktima kagintiro sa makapila ka beses. Sa report sa Bacolod City Police Office, 7 ka beses gintiro ang biktima. Segundos lang, nalagyo gilayon ang suspect sakay sa SUV. Sunod pa kay Johnny, madasig ang pagresponde sa mga pulis pero nakapalagyo na ang suspect. Sunod pa sa mga nakakilala kay Efren, wala man inis ang kontra. Gintagaan siya sang motor sang ilang simbahan, kami mga best nga hindi siya makasulod sa trabaho kay wala siya sang pamlete. May 4 siya ka mga kabataan. Balik kung bagang ibaklan siya, tapos ulug-ulugan niya lang sa simbahan. 500 ang bulan mo para makabulig na siya. Kay kita, sa pa-report mo kay mahaba siya. Way siya nagputi. Way siya nagputi. Kadugid. Gani isa sa karon sa mga ginalantaw nga anggulo sang PNP nga posible mistaken identity lang ang natabo. Ang biktima wala man sang record sa barangay kag 37 na katuig nga nagaserbisyo sa simbahan. Parayon pa nga ginapadalman sang PNP ang ini nga kaso. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa number 5, 3 patay sa bungguanay sang duha ka motorsiklo. 3 patay, lakip ng isa ka manunudlo sa pagbungguanay sa duha ka mga motorsiklo sa Siato Negros Oriental. Nagresulta sa pagkautas ng kabuhi sang duha ka mga riders kag isa ka back rider ang pagbungguanay sa duha ka mga motorsiklo sa banwa sang Siato Negros Oriental. Naglunta ng insidente pasado las 7 kagabi Domingo, Agosto 24, malapit sa DPWH 3rd Engineering District sa Barangay Malabuhan, Siaton. Base sa investigasyon sa kapulisan, nagsugat anay ang duha ka mga motorsiklo. Ang isa ka motorsiklo nga may angkas ang nag-overtake sa isa ka salakyan apang nakabunggo sa nagapadulo nga motorsiklo nga ginamaneho sang isa ka manunudlo. Nagtabog ang mga sakay sang tagsa ka motorsiklo kag sila ang nakaangkon sa mga pilas. Gindala sa mga rescuers ang mga biktima sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 4, pagpamutang sang solar panel sa Capitol Building natapos na. Ginapaabot mangin operational antes magtakop
ang Agosto. Nahumana ang solar panel laying sa Kapitolyo Provincial. Ginapaabot nga mangin operational na ang solar power sa Capitol Building antes magtakop ang bulan sang Agosto. Natigayo naman set up ang mga transformer para sa inverters subong nga adlaw suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz. Abanse sing isa ka semana sa original schedule ang installation nga ginapatigayon karon suno kay Diaz. Dala man sa favorable weather kag sang pagbinuligay gikan sa mga empleyado sang gobyerno probinsyal kag sang contractor. Sunod naman nga butangan sang solar panels sang building sang food terminal market kag Negros Residences. Pagkatapos sini ang Negros First Cyber Center. Magabayad ang Negros Occidental sang 690 per kilowatt hour nga fixed rate sa sulod sang 15 ka tuig sa idalom sang public-private partnership sini sa WeGen Energy Philippines. Ang WeGen man ang nagpatigayon o kung nagpatuman sang tanan nga installation. Wala sang kagastuhanan ng probinsya diri. Yara sa 11.50 per kilowatt hour ang sukot sa kuryente karon sang Negros Electric Power Corporation. Sa number 3, duta gidonate sa Talisay kag Victorias para patindugan sang TESDA Regional Training and Innovation Center. May kabilugan nga 35,000 square meters ang duta para tukuran sang duha ka mga TESDA Regional Training and Innovation Center para sa Negros Island Region ang gindonate. Sang Sabado, ginpatigayon ang ceremonial signing sang Deed of Donation sa tunga sang TESDA, magintiglawas ni Director General Secretary Francisco Kiko Benitez kag sa mga landowners. Ang Symbiosis Management and Development Corporation, magintiglawas ang Presidente Antonio Montinola ang nagdonate sang 10,000 square meters nga duta sa matab-ang sa Talisay City kag ang Benetera Consolidated Corporation, magintiglawas ang Presidente Raul Benedicto ang nag-donate sa mga 25,000 square meters sa Victoria City. Suno kay Benitez, ang pagpatukod sang facilities diri ang nagahulat sang dugang nga approved nga pondo gikan sa Asian Development Bank. Target nga maka-train sa mga 5,000 ka estudyante diri sa kada tuig. Importante ang skills training sa sini nga panahon suno kay Benitez. Bangod ang job market nangin skills-based na. Sa halos 1.7 million nga mga Pilipino nga nagapaydalom sa Technical Vocational Education and Training kung TVET system sa pungsod, 40% ang mga college graduates suno kay Benitez. Nagabalik sila sa TESDA bangod hindi lamang ang ginapangita sa ilang qualification kundi ang skills. Sa pihakabahin sang Sabado, ginkilala man sa TESDA ang ilang mga partners nga nag-register sa ilang enterprise-based education and training and micro-credential programs. Iniamo ang Homeworld Construction, Florentina Realty and Development Bacolod Corporation, Telephilippines Incorporated, Panasiatic Call Centers Incorporated, kag ang Negros Occidental Language and Information and Technology Center. The Innovation Center is designed to have an incubation site as well as a series of training rooms, no, and a maker space for what do you call it? Prototyping of things and so on. Siguro the capacity generally as a template, no, is to train at least mga 3 to 4, maybe 5,000 students depending on the type of training that is conducted in a year. Yeah. That's exclusive for NIR. This is for NIR. Sa number 2, manager sa Bacolod City Water District ang ginkakas sa pwesto. Pero ang natungdan, hindi magbiya sa iya nga pwesto. Para kay Basiwa Manager Mona Dia Hardin, ang board resolution nga ginpapanaog sadtong August 22 nga nagadeklara sa expiration sa iyang term of office bangod sa loss of trust and confidence ang null and void kag wala sang basehan morally o kun sa layiman.
Inibasa sa sulat nga iya ginpadala sang Biyernes ang hapon kay Basiwa Board Chairperson Sonia Verdaflor, Vice Chairperson Edgardo Uichat, kag Corporate Secretary Clarissa Araneta. Dugang pa ni Hardin, dapat may formal complaint, may notice of hearing, kag formal investigation. Kaya ang resolution lamang hindi makakakas sa isa ka public officer kaangay niya na may pagpangapin sa civil service laws. Luyag niya ang formal investigation nga patigayunon sang Office of the Government Corporate Counsel matapos makabaton sang formal complaint gikan sa tatungdan nga katapos ang Basiwa Board. Suno kay Verdaflor, ang sulat ni Hardin ang ilan nga na-forward sa Local Water Utilities Administration uko na luwa para sa ilang nga investigation kag assistance. Ang luwang talatapan nga naga-regulate sa tanan nga mga water district. Nalakip sa forward sa luwa ang board resolution nga naga-appoint kay Engineer Michael Soliva bilang Acting General Manager, kasubong man ang resolution sa Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines, kag iban pagid nga bangko nga may Basiwa account nga may yara sang pagkambyo sa signatories halin kay Hardin padulong kay Soliva. Sa resolution nakasaad nga pila sa basehan sang loss of trust and confidence amo nga si Hardin ang signatory sa joint venture agreement sang Basiwa kag Prime Water Infrastructure Corporation. Wala man lang nakapatuman sang sanction kung nagkolekta sang penalty si Hardin gikan sa Prime Water apesar sang deficiency kag non-compliance sang Prime Water sa ilang nga obligasyon. Dugang pa diri nga ang mga nakakas nga empleyado sang Basiwa bangod sa JVA ang wala na bayaran sang ilang nga back wages nga nagresulta sa nagkalain-lain nga mga kaso batok sa Basiwa. Nasite pagid kung paano ni Hardin ginhandle ang pagbakal sa 2-hectare property para sa Basiwa Eco Park sa Barangay Alangilan. Suno kay Hardin sa nagakiigo nga tion, magapa-interview siya sa media. Imbestigahan siya namon. Mapa-imbestigar kami. Hindi kami the proper body to investigate. The general manager, it must be a certain body, audit. Actually, may pending kami nga request ang luwa. Sa luwa, pa-audit kami. No, dira. Of course, post-audit man na yung kuha, post-audit na sila. Ang amo niya nga mapaano kayo because there's a new management, new set of board members. Mapa-audit kami sa luwa and then na-ready na ito na isang luwa nga schedule na. Ang iyan ni President Marcos nga directive na ipa-investigate ang tanan nga water district. Ang ilang mga JV bala with Prime Water. Kag sa number 1, napaidalom na sa alert level 2 ang bulkan Kanlaon pero mga residente baha na naman ang ginakakulbaan bangod sa nagnabaw nga sapa. Kada magbunok ang ulan, ginakulbaan sila, mabahaon sila. May report si Romeo Subaldo. Ini ang Tamburong Creek sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana. Amo sining itsura sang creek sa ginagyan sang lahar sang bulan sang Hunyo sa nagligad nga tuig. Matapos ang masobra sa isa ka tuig, amo na sini ang itsura sang creek. Ang madalom nga sa paasad to, malapit na lang magtupong sa pamalay sa kilid sini. Halos mapuno na sang balas kag bato, gikan sa bulkan ang sapa. Sa ibabaw nga porsyon sang sapa, amo pagid sini ang sitwasyon. Kada mag-ulan, ginaduso sa tubig pakadto sa mga sapa ang balas kag bato halin sa ibabaw, gani naganabaw. Sa pagtansyar sa mga residente, halos 10 feet na sang sapa ang nabuhin bangod sini. Gani si Domingo Mahinay, 20 na katuig nga nagapuyo sa kilid sang creek, hindi siya makatulog kun gabi kung nagaulan kay basi pati ang iya balay iguon sang baha. Itani nga hawasan ka. Hawasan gidya. Delikado, nakulbaan ka man daw magulan-ulan. Ang amon di amo ganing ngayon kami dagpan kay nga ang kontrol kaso ya mag-amon magtanagid ang bahaya magkatom lang kami kay kon mo. Saka ka mo. Saka di sa tiyak kay grupong iyon kun di. So ginapanilagan nyo ka ba sa magulan-ulan? Ginapanilag na ka mo de. Tulog ng gabi na. Hindi ka katulog kong gabi. Ako matulog pa kan lumasi inali pero mag-awas na.
Sa duha niya kadekada nga pagtinerderi, makapila na kabeses ka naglupok ang bulkan kanlaon pero subong pa lang nga amo sini ang sitwasyon sang creek. Biyernes ang hapon, nagsigi ulan. Pensar niya, matinluan na ang creek pero nadugangan pagid ang mga nagabara nga balas kag bato. Kung dasig ba puno? Oo, dasig. Ang kulbaan da? Kagapon, kabasa. Abi gani mo kung makuhaan. Nagdugang gani, nagnabaw. Abi mo mabuhinan, sang baha kay matinuan. Wala. Gani kadamos ang persona nga nagakadto diri para magkuha sang balas kag bato. Ang iban gamiton sa pagsemento sang ila ug saran. Din gamiton sa construction? Ha? Sa balay? Pang kayo balay? Semento? Pang gamiton sa semento? Pangabay sa mga residente nga makakas sa sapa ang nagbara nga mga balas kag bato pero hindi basta-basta mahimo sang lokal nga panguluhan sang La Castellana. Nagakinahanglan pa ini sang permit gikan sa Department of Environment and Natural Resources bangod sakop ini sa protected area sa Mount Canlaon Natural Park o kon MKNP. Ang MKNP nagpadala na sang resolution sa DNR nga nagaayo nga tugutan sila mag-dredging sa sapa pero wala pa makasabat ang ahensya. Karon nga sunod-sunod ang pagsulod sa mga bagyo sa Pilipinas, mas nagakadapat na gid kuno ini nga maaksyonan antes pa man may mahalitan sang baha gikan sa sapa. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes, mga animal rescuers kag advocates nga ginakabig nga modern day heroes, ginpasalamatan subong nga National Heroes Day. May report si Romeo Subaldo. Ginauluuluhan kag ginakugos ni Dexter Alonsagay ang iaaspin nga si Terry. May trauma pa si Terry bungod 4 months ago niya lang ini na-rescue sa Barangay Mansalingan sa Bacolod City. May nagdulot nga higot sa liog ni Terry sang iya na-rescue. Bitbit sang iya misis nga si Wilma ang iban pagid nila nga mga aspin para ipabakunahan sa Ayala Malls Capital Central sa Bacolod, Kaina. May 16 sila tanan ka mga ido kag 8 ka mga kuring. Tanan ginrescue nila kag nagapuyo upod sa ilang mag-asawa. Nang tingala ko na may ani kuya si kuya. Doon alin sa una sang gamay ko muna mo damo ko ito. Sa subong na sige mo na siya. Sige ko siya. Di may makita ka, gina-rescue mo naman. Oo, nakuha ko na. Bala na sang nagligad nga sang August 21, may sitso ko nga rada subong sa balay sakon. Inirescue ko bulag duwa ka mata. Ang misis ni Dexter nagatrabaho sa animal shelter sa Potion Project. Mga dog lovers sila nga duha. Ang mga kaparehos nila ang gitagaan sa kaigayunan nga mapabakunahan kag mapapurga ang ilang mga na-rescue nga mga hinuptanan sang libre pinaagi sa Bacolod City Veterinary Office. Sunod sa kay Dr. Jack Cabugwaso ng Assistant City Veterinarian sang Bacolod, subong nga National Heroes Day, gintagaan man sang pasidungog ang mga animal welfare groups kag individual nga wala nag-uuntat sa pag-rescue sa mga stray dogs and cats bangod makabig man sila nga modern day heroes. Oh yeah, they're modern day heroes ng mga rescue sa mga dogs, ng mga ang iban of course, iban rescue sa mga shelters and sa pound. Okay, actually ang amon niya tuyo is to encourage pagid mas damo na rescuers and the doctors. So, that's why I believe na if they can receive support from the city, encourage man sila nga mag-adapt pagid. May mga activities man pareho sang coffee painting, may mga merchandise nga nabaligya para sa mga dogs kag may training sa proper handling sa mga hinuptanan. So dapat ang aton na arm is down, shoulder down, you look upright, and then you just keep walking. But then ang peripheral vision mo with your dog, you check your dog from time to time. You always have to pay attention also to your dog. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Sir Nene Grande. Good afternoon, sir. Kay Gloria Bantige, good afternoon, Digicast. Kay Sir Roming Subaldo, happy Monday. Kay Roel Kamingawan, maayong hapon, Digicast Negros. Miss Barbara, shout out please sa birthday celebrant Hitomi Jean Divinagracia. Happy birthday. Kay Mirna Garrido Clavel, good PM
Digicast NIR, watching from Payao. Gloria Bantigue, good afternoon, Digicast. Kag Ma'am Barbara Mijares, watching from Pulupandan. Romel Mahilom Galio, maayong hapon, Ma'am Barb, Digicast Negros. Good afternoon, sir. Kay Maria Fe, Panaga Baredo. Good PM, Digicast Negros. Good PM man, Ma'am Barbara, watching live from Silay City. Blissful Monday, everyone. Kag kay Maricon Gamboa Hayashi, good evening, Digicast. Good evening, ma'am. Kay Nelson Marvin Aurino Leonora, watching diri sa Cabancalan City. Jessery Garucho Hevero, maulanon nga hapon. Yes, maulanon gid. Ka Digicast, Ma'am Barbara, watching from Sarait. Pa-shout out ko lang, Family Hevero, Garucha, Repique Maravilla. Thanks and God bless everyone. Kagamuya to ang top 10 stories of the day tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.